Live ikaw sa Sara Banwang Pinalangga. Anong imo mapanugyan sa aton mga kasimanwa, especially subong nga damo sang aton mga kauturan ang napiktuhan sa sining baha? Mayong hapon sa aton tanan. Una-una no, i-priority lang gid anay naton ang aton kabuhi. Kung ano man dira nga mga hulag sang tagsa-tagsa sa aton subong, i-priority lang gid anton ang kabuhi naton, kag hindi kita magsalig nga para kita sa mataas nga pwesto o yung mga balay naton may second floor, hindi kita magsalig. Kag kinanglan mag alerto gid kay unexpected ang pagtaas subong sang baha. Siguro record naman ini nga kataason sang baha ang nagakatabo diri subong sa aton sa Banwa sang Sara. Mayor, ang aton nga mga evacuation center naka-ready na inibala sila subong? Ang mga schools naton naka-ready naman kay ginpabuksan naton kagaina sa aton mga principals, pero may mga schools nga na-submerge man sa mga baha. So ginapapangita namon sila sa other areas na mas mataas sa location kaysa schools para nga hindi sila malabot. Bisan mabasa lang sila, ang importante hindi sila masulob sa baha. How about, Mayor, emergency response, Mayor, sa mga pagkaon sa aton nga mga evacuees? May naka-ready man kita dira kag wala man na problema with regards to the mga bugas man kita dira naka-ready. Pagkatapos madali naton na istorya ang mga tindahan diri nga dalagpo sa Banwa sang Sara para nga ma-loan basis lang naton for purposes of emergency response. Just in case, Mayor, nga mga ayo sila sambulig din sila makadto diri nga opisina. Ari lang kita diri subong sa opisina sang Task Force Hilway Sara. Kag ari lang din sa gymnasium naton, sa covered court naton. Ari diri ang aton nga mga responders, ang aton nga task force, command post, EOC, kag ang aton man nga mga taga MSWDO na mag-provide sa mga pagkaon sa ilang kinahanglan. Alright, mga kasimanyo, inyo nabatian si Mayor June Aying, ang Municipal Mayor diri sa may Banwa sang Sara. Thank you, Mayor.